Mga puso, sa Bacolod City naman lalaki nga may mga reklamo sa do sang pagpangawat gintiro patay. Pamilya nanindugan nga nagbag-o na kuno ang biktima. Yan, balita nga itong gintutukan. Excuse kami na, excuse. Makapila ka beses nga nalipong si Katkat dala sang kakibot kag kasubo sa hinali kamatayon sa iya kahagugma nga si Mark Christian Gustilo, 27 anyos. Nagapungko siya e-bike ang biktima kay ina sa ugdo sa Puro Kingfisher A, Barangay 16, sang ginipalapitan sang gunman kag intiro sa ulo. Ginaligar, nagalakat lang ang sospek kag matapos ang pagbaniro, nagsakay ini sa nagahulat nga motorsiklo sa pihak nga bangga. Suno kaya hangila? Nagbago ng bata sini Apisar makapila ni kabeses kay kasuhan kag ginareklamo sa pagpangawat. Ginapasuni nga isa man ini ka drug personality sa ila lugar. Siyempre, sakit tayo kaya. Masinano kadungol ng bata ko, bata ko na kaya. Masinano kadungol na ya. Wala nung ginano ya, ilatag ko na ya. Hindi man na siling na ginababay, ako na sa pangabuhi nila. Nabulig ako na sa pangabuhi nila ya. Kasi ikaw, magkasagin niya mo sa kaya ako siya. Nagbago na ni sa Oo, sir. Panalom na lang sa Christian, sir. Libo na sa Christian, sir. wala na ni siya gapangawat-kawat pa. Wala na, sir. May tatlo ka mga kabataan sa una sini nga partner ang biktima kag may isa man kabag ubunag sa bago kahagugma. Nagpaiway nga maghatag sa pahay kapulisan samtang nagapadayon pang ila investigasyon. Opod, Kenil Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.